Posible nga i-withdraw ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin ang ginfile sini nga House Bill number 6292 o kon expansion of more power franchise sa pito ka mga kabanwahanan sa 1st District. Sa interview sang Bombo Radio kay Garin, iyagin pahayag nga mahimo niya inibawion pananglitan nga magpasugot ang Iloilo Electric Cooperative o kon ang ILICO nga panubuan ang presyo sang kuryente. Sunod sa iya makapila na inigin dala sa ila nga mga pagsinapol kaupo ng General Manager sang ILICO 1 nga si Micah Paguntalan apang daw kaangay nga ginapangabungulan lang nila ini. Dugang pagnigarin ang importante subong sa iya amo nga mapasarang hagna agod mapanubo ang presyo sang kuryente o masulod man o kun indi ang more power. That's a possibility. Ang ginayo ko gani kananda una is 2 pesos. Kaya ang 2 pesos amo nang ginapatong kapira mo makita kay ti syempre gabayad man sila mga social media. Ginapakita nila nga wala kuno sila ganansya. So dira iya sa kuryente may ara iya generation charge. Amo na iya ang factory kang kuryente. Tuod na iya hindi mo na iya pwede mabuhinan. Ang NGCP hindi mo na pwede mabuhinan. Ang ibanto hindi. Pero ina iya may mga rebates ina. So ang rebates ina iya gakadto kananda supposedly inang rebates discount ka-apply na sa konsumidor. Pero hindi ta makita ang discount.